Human na sa mga bumalakalang pagtaas ang presyo sang nalain-lain nga mga produkto sa merkado, ilabi na sa peak sang holiday season. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Maria Teresa Solis, ang Chief sang Agribusiness Marketing and Assistance Division o Amad sang Department of Agriculture o DA Region 6, iya ginpayag nga nalakip diri amo ang karne sang baboy, manok, itlog kag pila ka mga gulay. Suno pa kay Solis, mangin mataas ang demand sang amo nga mga produkto bangod sa ginalauman nga mga okasyon kag paghanda sang tagsa ka mga pamilya o kon organisasyon. Sa karon, yara na sa 9 pesos ang medium size ang itlog, samtang 350 pesos tubtob 380 pesos naman ang kada kilo sang karne sang baboy. Yari ang kabahin sang payag ni Solis. Gani, in preparation for the incoming mga holidays nga naturally nagataas gid ang mga presyo tungod kay nagataas man ang demand, and then ang supply is daw hindi man gid bala mag-increase. So ano gid jagin na ang amon nga monitoring subong 3 times a week na, Monday, Wednesday and Friday, and then being consolidated and submitted to central office. Inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.